Mga kapuso grupo sang hikers na pawaw sang nadiskubrihan ang katahom sa tingalon kag Sansanan Peak sa Igbaras, Iloilo. Ibalonta sa may Western Visayas ni Franklin Kikoy. Nature is my therapy, my happy place. Ganis ang ginhagad ako sang akon mga abyan nga mag-day hike sa Igbaras, Iloilo, wala na ako nagpangduha-duha. Pinasahi para sa ako ng trip bangod ini ang makabig, pinakamasadya nga DIY hike nga amo na agyan. Ginkasugtan sang amon team nga sa kao ng duha ka bukid sa sulod lang sang isa ka adlaw. Una kami nga nag-hike sa Tingalon Peak, ang scenic view sa ibabaw, tuman ka breathtaking. Nga kung imo masaksihan, sigurado nga ikaw maong pawanggid sa tanan nga kakapoy kag kabudlay sa pagsaka. Sunod, nagpadulong kami sa Sansanan Peak, ini ang pinaka-challenging trail nga amo na encounter. Ini bangod madanlog kag delikado ang alagyan, apang worth it ang tanan nga naagyan. Bangod, it was worth the risk. Bangod ang view, simple stunning. Don't let your fear hold you back. Stay kind and positive, and always be grateful for the beauty of nature. Ako si Franklin Kikoy, kag ini ang akon, may Western Visayas.